Taryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 4:51 Action Radio Philippine Standard Time, Bacolod City, Negros Occidental. Maayong hapon na naman. Inyo pala tuturan Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Malabatol Royal. Nga hapon, alpit sa 22 sa bulan sa Abril tuig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Sa mga adlaw maka-aksyon na sa ulog kita sang Earth Day 2021, April 22, ang Bacolod City Mayor's Office Sectoral Concerns ag ang Metro Bacolod Alliance for Nature's Gratification, Environmental Protection, and Vibrant Sectoral Solidarity nagpatigayon sang karaban kay nasang aga halin sa Bacolod City Government Center. Naggalaba ini sa tatlo ka mga dalagko nga mga merkado publiko sa Bacolod City. Nagtipon sa JP Forest Area sa Progreso Village 2 sa Barangay Vista Alegre para sa ginatawag nga tree growing activity. Una sa balita, una sa aksyon. Nagatulo timing man ini nga aktibidad makakson sa nagasingking nga issue angot sa pagpangnapas hindi ba siguro sarahi pagpanapas sang dalagko nga mga kahoy sa kilid sang atubang daan airport dara sa may dalan sang Aranata sudad sa nga Bacolod. Napalibutan sang kontrobersiya kabanti wagid nanay mag panigad-nigad antes manapas ang kahoy. Kundi ginasakyan sa budamo nga mga grupo kagagin dalikupan sa mga isyu. Mayara sa Kapinteres Santos ka mga partisipante ang nakigbahin sa saning aktibidad. Mayara sang 51 ka mga salakyan, may pulo ka mga motorsiklo, may pulo ka mga tricycle.
may culmination program ang iniwat alas 3 sa mga hapon sa Fountain of Justice. Dara bala sa atubang no sa lapit lang unahan sang daan nga Bacolod City Hall. Sa closing ceremony, ang mga nagtambong sa saning aktibidad mag-upod sila sa declaration sang sustaining implementation sang mangrove growing project sa 20 hektarya nga kalaparon sang coastal area sa barangay Ponta Taytay, Bacolod City. Ang international nga tema sang saring 2021 Earth Day amo ang Restore Our Earth. Ang tema naman sa Bacolod Celebration, padayon nga pagtibsok sa katunggan kag kagulangan para sa pag-amlig sa kadanyagan kag katilingban sa tunga sang pandemya. Medyo madalom-dalom nga hiligay nun, pero sige lang, kamo na lang na intindi. Ang tinutuyo sa mga ka-aksyon nga aktibidad, mapabilin kag mas mapasanyog pa ang Mayor Bing Cares Environmental Protection Programs. Partikular ang Mangrove Growing Project kag Tree Growing Project. Karong pamangkot subong, ini nga programa ayhan mapadayon pa pagkatapos ang 2022 nga eleksyon nga aman. Mapadayon gina sigurado gina kon si Bing sa gihapon ang mayor. Pero kung hindi nakaglain na, kasi pwede man sa gihapon na. Manlaban-laban may kasumpong si Mayor Bing sa maabot nga 2022 eleksyon kadto ang tara dugay-dugay. Naro pagid mga ka-aksyon ang tinutuyo siri nga aktibidad, i-develop ang massive awareness angot sa environmental conservation kag protection. Ikatatlo pabakuron ang solidarity sa multi-sectoral nga grupo nga may angot sa sectoral environmental protection programs. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano tontara mga nagabaga nga mga pangulong dinilan o kita sabahin sang balita lokal, way nasa pinakadako nga balita kundi ang politika. Let's get ready to rumble! Ang istorya politika sa Bacolod nga nagdabadaba na, masingke nga enkwentro, kag bunggoanay sa mga tuman ka puwarsado. Ang balita nga gintutukan sa mga media sa mga adlaw, halin sa Kapitolyo pakanto sa Cathedral, dulhog sa Comelec, ang Albi versus Bing, Bing versus Albi. Sino ang mangibabaw sa ulihi? Ang ginatawag nga Super Battle Royal na enkwentro sa mga kandidato sa pagka-mayor sa Bacolod, ginapaabot na santaran. Si Benitez huwag na napatumpik-tumpik pa, nag-abansi na, opisyal na, nga nagsaylo sang iya sa dingahari stasyon. Voters registration bilang botante sa Bacolod, subong adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Mga alas 11 ang takda kaina sa aga, una nga nagsaka sa Social Hall sang Kapitolyo. Kaupod niyang pila ka mga masabing nga nag-aupod sa iya. Nga mga opisyal man. Dito mag-aksyon, una na nga nagahulat si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagulo istoryahanay, kag nagsunod-sunod inabot man ang ibang nga mga opisyal. May mayors, may board members, kag may araman pila ka mga negosyante. Ang ginhambalan rin nagsentro lamang sa plano ni Benitez nga pagbunggo kay Mayor Bing sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Halin sa Kapitolyo Provincial, nagkanto sa simbahan sang Cathedral. Pagpundo sa salakyan sa atubang sa simbahan ni former Congressman Albi Benitez. Ang mga tao naghinugyaw. May nagsinggitan, Mayor Albi! Ang ibang kuno abi nagasuporta kay Albi, pero ang habyog araman gyapon gali kay Mayor Bing.
Albi kag Ferrer nagtambong sa misa kag nagpangamuyo man. Antes magamat-amat lakat pagkadto sa may talatapan sang Commission on Election kon Kamalik Bacolod. Sa distansya nga malapitan lamang, halin simbahan pagkadto sa Kamalik. Ang mga tao sa kilid sandalan, pati sa sulod sang Plaza Publica sa Bacolod, nag-amat-amat damo kaina, may tarpulin nga may mensahe sang suporta kay Albi. Ang singgitan, amo man sa gihapon, Mayor Albi! Mayor Albi! Una sa balita, una sa aksyon. Pagkatayog, makabatayog ayahan ini sa ginatawag nga Grupo Progreso. Ang mga nagpakita sa ilang sinikuno suporta, sila ang tuod-tuod bala nga magasuporta gid sa kandidatura ni Albi bilang alkalde o kung base nagapulo pa nilag palamang. Bangod kundiin ang maayo, didto sila. Kundiin ang dako kabi. Kundiin ang dako nga bintaha, didto sila. Hasta sa guwa sa Bacolod Bay Center, ang mga tao daw nagsinala sa laman sang parik-parik. Hasta nga si Albi Benitez naka-fill up na gidman sa yesterday nga voters registration. Halin sa syudad sang Victorias, saylo na ang rehistrasyon ni Benitez sa Bacolod City nga may address. Amaningin mo noon niya kay Inamo, Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, Mountain View area sa Barangay Mandalagan mo, may ancestral house na ang pamilya Benitez. Sa mga adlaw, mga ka-aksyon, si Albi Benitez, opisyal na nga botante sa Bacolod. Sa pamangkot kung ano ang masunod nga plano, dapat lang kuno anay bantayan sang publiko. Why naman sa iban padarang rason, nagluwas sa pagkandidato alkalde sa Bacolod, kung hindi mayor sa Bacolod. May isa pa ka posisyon nga plano man papilian si Albi Benitez sa 2022 nga eleksyon. Na kung mismo si Albi ang pahambalon, bukas pa siya sa among nga opsyon. Manduwa lang ginapilian, di mo? Kung hindi mayor sang Bacolod City, bukas pagyapon ang posisyon bilang senador sang Pilipinas. Mayor o kon senador? Senador o kon mayor? Pero sa isa kagatos ka mga taong pamangkuton kung anong ila sa pagpati sa plano ni Albi, siguro 99% o kon base tanan magasilingid nga alkalde gid sang Bacolod. Ang ayan si Albi Benitez. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kay kon senador mga ka-aksyon, damo bang kita sa na istorya nga eksperto kon politika ang paghahambalan. Alos nagasiling nga daw alang-alang pa si Benitez daw lagdos pa kon sa mga tinig-ang kaya manti tuman pagkataklaron. Sakto gyud tuod panilagi nyo bala. Sa 2022 nga eleksyon, kadabo sa mga ginatuwag nga name recall, mga sikat na mga ngalan bla sa politika sa Pilipinas, ang plano nga magbalik, ti inaiya budlay, inaiya pierdihon kay nakatatak na ang kalabanan sa ila sa pinsar sa mga tao. Ilabi na inang mga sadto nagpangalagad naman bilang senador sang Pilipinas nga nagtapos palang termino nga way man niya ka-isyu-isyu kag may maayo yang performance sa bayan sang Senado. Kung senador ka, kung padalman gid naton, kung senador ka, ang tawag sa imo is lawmaker, mamalidha bla. Manugbalay sang kasuguan sa Pilipinas, karing dire lang sa Pilipinas ya, nga mga lawmaker mga aksyon. Kung kaisa makabutik kita, makasiling kita nga mas ginatagaan pa sang prioridad kung paano makapatukod sang proyekto sa ila sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas para kuno nga ti pahamot sa pumuluyo Only in the Philippines lamang ina mga ka-aksyon. Hindi tanaguro mapunggana kaya man nang practice diri sang
politika sa Pilipinas eh. Samtang balik kita istorya Albi, Mayor Bing, dari kita sa ginatawag nga pasipsi portion. Palapit agod ganit naman. Daw hindi giniya makuha ng konsideng nga sungad sa ginatara sa tinaga ganit man. Ang ginabot ko silingon, pakita sang presensya para kunong suporta ara kay Benitez. Asi sa ulihi, mamunuhan man, kag malakip man sa partidihan partidahay iya. Partidahay sang suporta. Inyo ya daw ka ikaw isang pinsar nyo. Ang ginatubod naton dari mga kaaksyon among pila ka mga opisyal sa barangay. Labi ng kapitan, kay na may atuto. Mayara to gani kay na nga daw halos magkaladusmo na mo. Sang panagilot para makita lang ni Benitez. Pero sang una mga kaaksyon, ari man siya kay Leonardia. Sang mayor si Leonardia. Isubong mayor magapon si Leonardia. Uti daw ay nasa kita at kay naral siya. Niyato man to iban mag-aksyon na los magkalamo. Muna na dula na tong social distancing kay na. Why na to gina social distancing? Ito ponggan mga tao. Kaya normal lang na sa politika dari sa Pilipinas mag-aksyon ka basi kung mamunuhan ka makitaan. Kung ikwaon man kalyado. Una baya yang eleksyon sa national kumpara eleksyon barangay. Ang national bulan sa Mayo, sunod nga 2022. Ang barangay naman niya, eleksyon sana is bulan sa Disyembre 2022 man. Bantayan ang masunod nga matabo dari Albi for Mayor, Jeffrey Ferrer for Vice Mayor, madayon ginayhan. Isip-isip, kundiin ang Mayo, Albi Akunbing, subong palang, ganaan, panomdom na kamo. Now na! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Konsehal Marimar nagpangabay sa Seneco sang written explanation sa nga sunasod nga brown out sa sunod. Una sa balita, una sa aksyon. Damo gid man tuod nagligad tingala mo. Nakadamo sa mga lugar nga nagligom dulom iya. Ati kon rasunable man lang ang pagpathag sang Seneco. Why man isang issue puruti kung why isang rason. May salabton gid diri mga ka-aksyon. Kaya base kung nabodamo ito nagpalalanos nga pagkaon sa amoto time nga nagsunod-sunod ang brownout mga ka-aksyon. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Lalaki ginlabo na, ginlampusan pa. Kag ang lawas ginlubong pa. Sa balita, una sa aksyon. Naumamo lang sa sapat no? Na pagkatapos patay, kutkutan mo snutay, lubong mo. Ang balita nga pagpatay sa isa ka lalaki sa barangay Masilingan, Bacolod, Kaina. Baw, alas 6 pa lang kinasang kaagahon ho. Ang nagpatay, 73 anyos na ang edad. Ginlabo kaginlampusan sa Carmenville Subdivision sa barangay Basilingan, Bacolod. Aga pa kinasang sunod ang kalabanan nagapangapi. Ang kalabanan mahamuok pangkatulugon. Biktima nga si Branel Casas. Ang suspitsado dali tagpatay Wilfredo Sabada. Nagupod pa sila kuno sa papangapi. Antes matabong krimen, may una nga nalampusan, nagbalos labo gamit ang espading, labo lampos kag lubong, amuning natabo ho, makasilid na naman ini nga krimen. Ang suspekti sa mong nagapalibog, kay piho nga magatubang gid sa sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang atensyon sa may mga transaksyon sa GSIS. Ang Government Service System Insurance o kung Government Service Insurance System sa Sangasang Bacolod, sa Bacolod Branch Makaksyon, nahamtang ina sa Dalan Aranata, Barangay Tangob. Ang ina sa nga pahibalo sugod sa buong Abril 22, sarado o kon lockdown hasta Abril 27. Ang pathag sa nga GSIS Bacolod Manager Cecilia Tinaha, may isa ka empleyado nga babayi sa nga GSIS nagpositibo sa COVID-19. Yung white choice, ha? Dapat ginimuon ang ginatuwag nga disinfection.
Sa mga pensioners ka active members ng GSIS, pwede ka mo gihapon makapakig-angot sa mga GSIS hotlines kag emails. Ang kalabanan maka-aksyon nga mga pensioners na magsiling kita pensioners may mga edad-edad na ni. Pamangkot ka mo sa inyo sa ring bata nga huben or maihibalo. Kung paano makig-angot paagi sa hotlines kag emails sa nga GSIS para hindi ka mabudlayan, okay? 509, Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasyonal, antes na katuwa ng ato sa ring patrol. Ang sa balita nasyonal naman, Presidente Duterte hindi makatambong sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. May rason guro niya. Ikatatlong ospital, ginatagan sang compassionate permit sa pag-usar sang ivermectin batok sa COVID-19. Ining ivermectin niyo, namo sa nagasiling biya nga may bintaha, may kayuhan nga nadala sila sa ring lawas. Labi na kung pangontras kagaw ang paghambalan. Isa sa nagako nga nagtumar sa ring ivermectin nga rin. Ining ivermectin, ginasiling nga para ini sa manok mga kaksyon, para sa sapat. Di ka namo sa mga tao nga nagsugid, nga nag-ayo man nag-atag sa mitaas lawas sila, sang sila nagtumar sang ivermectin. Isa dara si Anay Senador Juan Ponce Enrile, si edad 28 anyos. Ang silin nisa, yes, nag-inom ko sa ivermectin, nag-ayo siya. Grupo sa mga nurses ginapalabot ang ginakulang na personnel sa mga ospital sa masobra isa ka tuig sang nagumpisa ang COVID-19 pandemic, Sputnik V ag Pfizer vaccine. Nag-aabot na sa Pilipinas sa bulan sang Abril. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing koon si Action Radio Philippine Standard Time sa ring bahin ni Balon tarang observation report sa ato sa ring patrol ato sa ring himulsuhan ang tempo, ang trapiko, ang dalanon sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. With the Action John Diaz, Action John sa observation report. Mayong hapon please kabin. Action market sa totoo na maka-action masaylo mo ko guruay. Sa kano? Masaylo ko bala. Taga din gani ka? Parilo kita lugar ko. Hindi Ay, si Manang tuloy ah. Oh, Sige sa bela eh. Ako ya butante ko sa Bacolod City ya. Ginapabugal ko nga butante ako sang Bacolod City. Nagbuklat ang kalimutaw ko are ko sa Bacolod. Adra agad-agli. Nan kag hindi kuya maghalin sa Bacolod. Ay, hindi kayo magaling sa Bacolod. Minsan ko ba barangay ko? Ati tangob eh. Nan, hindi ko mabiyas tangob ya. Ay, ito na nagkap kagina. Ha? Ito nagkap ko kagina. Basta tangob lang o tangob ba? Lang gawin na tangob. Oo. Lapit na lang Lapit na lang. Layo pa. Layo pa gali. Kumusta? Ako hindi mo ko magaling. Oo. Taga digtog ko mong taga Isabela ko yan nga ba? Siyempre, there's no place like home. Ay, hindi ko yung magaling sa akong registration. Nan, mo na iya. Amo na, digtog ko sa Isabela, gyapon. Sakto na, there's no place like home. Yes. Ma-enjoy. Pero gusto pa nila mabalaan, taga-tinungan ko sa Isabela, digtog ko nakarehistro. Digtog ko kaputo. Sa mga taga-tinungan, Ito ay kita paano sa mo sila, no? Pero magkakson din, para karoon magkakson sa lihat doon. Karoon nga ako na patrol, hari kami diri mismo sa sudad sa Bacolod. Pwede nirita sa taga-sudad sa Bacolod, no? Karoon nga po na, hari kami magkakson sa era mismo sa Dalan Lopesina, area sang Lopesina, kung rabog yung Dalan Lopesina na kakson. Kung aton na lang tawon sinidri, sini nga po na dumabugat ang traffic, ongoing the reaction mar ang ginakayong taytay. So ginapalapad nila ang taytay kay before 2 lanes sa Dirimong sa may Gonzaga extension ang taytay. Subong kabahin sang road widening project mahimo ti instead nga duha ka linya ang ginaobrado nila gina-extend rin nila makakson ginadugangan nila 1 lane pagid para at least duha ka linya ang maparte ni sir nga mga dalan
sa mga salakyan gigikan sa magkatuway nga direksyon, mga salakyan gikan digto pero mismo makakso sa circumferential road pakato diri downtown area o bisan pa ang mga salakyan gigikan diri sa Gonzaga Lopez Haina padulong digto pabalik makakson sa may area mismo sa Doña Juliana subdivision. Pero kung nato makitaan may mga naka-on standby man nga mga traffic enforcers diri. Actually tatlo gid ka mga traffic enforcers ari diri sa Taytay mismo malapit kag mo nagabantay sa pinaka sitwasyon sa traffic mga kaaksyon. So piyag labahin kung diri ka na makalampuas ka na sa may Gonzaga Lopez Haina, like mga kaaksyon ka mo direksyon baka diri Burgos Lopez Haina, aligwa na nga hindi na mo sinatanto kabugat ang trapiko. Ang namin diri mga kaaksyon kay kalabanan sa mga dalanon mga intersection points sa palibot ng syudad mas kinabakamayo ginilay ang function ang traffic lights like diri mga kaaksyon sa Burgos Lopez Haina kung makita naton nagagana ang trapiko o galing bago gilang gin temporarily patay nila kaya nagkamadamat na rebuild up ang traffic situation mga kaaksyon kaya mismo sang Burgos Lopez Haina no? Kung natumakitaan ka diri light to moderate lamang ang sitwasyon sang trapiko pero among direksyon agad malikawan namon ang traffic along Lopez Haina diri kami naglusot no? Ni-action ninyo sa area mismo sang Galo from Galo diretsyon to lang lapos na diri makakson palakson nga area. Wala tanto problema ang traffic sa rin hapon diri sa area mismo sa Galo pakatadrigto sa may Lakson. Manageable, tolerable makakson kay man kimi nagabantay man nga mga traffic enforcers sa tunga sang Dalanon makakson. Sinigidama nga hapon. Anyways, halin na kami sa may barangay Mansilingan, giniboto namon sa Bangga Kore. Halin naman kami dito sa may area sang circumferential sa may Sigasco makakson. Nagpaubos kami, pabangga metal. Siningapon, ay di ba na mo sinakaramo mga salakyan? Kaya kung makita natin, why ganit nagko ang mga salakyan ang nag-standby dito sa may Sigasco, paubos diri mga kakson, pabangga metal. Kaya galing na sektor, gid bitaw, dito na gid sila ginahold tanan. Sira sa barangay Sumag. Kaya nabaluan mga kaakson niya gina-implementara ang track ban sa palibot ng syudad paggasugod las 4 ang takna sang hapon tubtob na ni maglas 7 ang takna sang kagabihon. Ina ang isa sa marason ko nga wala kita masyado makita ang vlog ko nga sa Lakandra kag hindi nagatugas sa mabubugat nga trapiko. Sira mga kaakson diri ang circumferential road padulong diri sa may Bangga Metal. Kaya kung ikaw nagadali sa mga kadtuan, no problemo. Kaya diri sa Bangga Metal nga area hindi tanto mo sila kabugat ang trapiko. Pero kung nagadali ikaw, imo direction pa downtown area, advice natin sa tumakasyon diri na kamulusot sa area mismo sa Alice Road. Hindi na pabulya pagbalakad to diri sa may Bangga Kore kay kapalabot ninyo drama kaksyon kung straight on yung ginabi. Perteng traffic sa ringapon. Dua ka rin niya tuod pero may ara dira portion medyo lubak-lubak ang dalanon. Rason ko nga kalabanan nagalikaw gid man na nga maglabay sa mga lugar. Pero may mga diversion road man. Kung diri ka gid man nakalabay na kag naga-monitor ka sa ningapon diri sa conferential road, pag nabot na ba action sa mga corner palusot sa Pontevilla subdivision advisable. Lusot ka dira maka-action palapos sa Pontevilla subdivision. Then may isa dira ka Bangga, no? Amo na may dako ka laga Pontevilla subdivision. Then lusot ka pabalik sa may Hernice extension o kung mas kilala nga Libertad extension maka-action, go straight ikaw pabalik sa may area diri sang back up 6 sa may Sarina Heights subdivision, Takuling Road mga ka-action. No, anyways, ang patrol kadasig lang sa among biyahe kay naga-report kita ato pa lang kita digtoya sa bahay mismo sang Gonzaga Lopez Haina. Kami, kahit nag-shortcut kami, nangita kami sa isang area nga hindi tanto mo sila kabugat ang trapiko, diri kami naglabay sa may Galo mga kaakson, subong alin kami sa may Lakson. Bago lang, pabok mga Vicente section point, diretso na kami sa may Galo, Loksin mga kaakson, Kaligwa, Sandalanon, along area sa Dalan Galo, wala sa mga obstruction, siniman nga hapon. Anyways, naming panyempo, do wala gid sa patiman sang pag-ulan, dali kiting singkal sang init na batsagan sa gyapon sa aton nga planeta. Sa total mga kaakson halong sa pagpanakayon sining hapon. Karon abantayan kay nakuha naton sang pagpayag. Ining suspetsado tublakson man nga naglabo kag nagpatay dagsama mismo naglubong sa ginlabo ang matong lalaki action mga isa ka person with disability sa barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Pamatiyan nato ng iyang mga revelations diri kag iyang pag-ako sa mismo nga krimen. Pero sa totalan mga ka-action sa mga panyempo hinigop sa mainit nga kape pero kung kape ang aton pagabalaan isa lang ang aton ginendorso sa inyo mag-inom sa rekta sa kontrol
ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una po ito sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inangabahin na labas aton sa kaluwan sang D3 bayo ang pinakabag-o garanti. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DY ARB Mobile Community Pantry. Aksyon Radio Bacolod Mobile Community Pantry. Ano ini? Magkuha sudo sa pagkinahanglan, magbulig sang masarangan. Amaning uso bala subong, no? Community Pantry. Ang Action Radio Bacolod magalansar sang Mobile Community Pantry sa maabot nga Sabado, Abril 24 na. Ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga mapilian nga mga lugar sa sudad sang Bacolod. Mobile, siyempre magalibot kami iya. Kaangay sang sistema man nga ginapatuman sa mga community pantries, ginahangyo ang publiko nga magkuha sa ila sa kinahanglanon sa amo man nga adlaw o kung mahimo makapalabot sang bulig base sa ikasarang. Ang Action Radio Bacolod ang bukas sa pagbaton sa mga donasyon. Ano ini ang pwede nga madonar? Ang pinaka-importante kinahanglanon sa tao ti siyempre bugas para may tiligangon, canned goods o sardinas na beef loaf, corned beef, ano pa gid? Noodles, pwede man. Kape, gatas, klamay, itlog. Muna yung pinaka-kontrobersiya gid, itlog. Utanon, utanon, diri ko sa to utanon niya ho, kaya mo giniyang nami iya, utanon, condiments sa mga, mga parakot bla, mga sangkap, mga ingredients. Tinapay, pwede man. Kag iban pagid, nga pwede, apos sang natuntaran. Sa dugang kahigayunan, kamay dugang kamo nga palabong kutanon, pwede ka mo makatawag na ka-aksyon sa 434-3861. Naman ang landline sang DYZ Action Radio Bacolod, 434-3861. O kung cellphone numbers, yaring cellphone numbers, 0947-637-6786. Alright, 0947-637-6786. Mahimo man nga makapagig-angot ka mo paagi sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Magbuligay kag ipakita ang paghiliusa sa piyak sang pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Nakayuhom ako kay naduduman ko kaina sa aga pa. Pagbukas ko sa ako sa computer set, kita ko ang paglansar silingon una nga pagpatagayon sang community pantry sa isa ka lugar dito sa area sang Antique o kon Kapis bla, no? O Antique. Kundi ang pang mention naton bugas, canned goods, noodles, itlog kag iban pa. Dito ya kita ko ang gindonar sang isa ka donor. Hindi iya bugas, hindi man canned goods, hindi man noodles. Kundi pantry, bulutangan nina sa mga basic commodities, sa mga kinahanglanon importante, mga essential goods. Pwede na lamisa, dara mo tungtung. Dito maka-aksyon sa lugar ya, ginlansar una, ang gindonar to ya sang isa ka tinuga, isa ka tawo. Simple lang ya mo. Sablang to, gurok bilog to gindonar, ya gintungtong yaman sa pantry, gintungtong yaman sa babaw sa lamisa, ay binyo na no, ang gendonarya, tapos lagi man toon sa taon eh. Kaling kay medyo nakayuhom ko bla, kaya ang gendonarya mo niyo.
Ano na? Pato. Buhi nga pato. Amo tungin tungtoy. Sulog pa. Pwede man, di ba? Pwede man nagalang ihawon lang masudan ng pato. Dito na sa may area sa Antique, on kapis bla. Kaya naaga pa na kayo home ko. Sa ilang sa nga community pantry. Alas 5:24, Action Radio Philippines Standard Time. Ang dugang nga mga balita aton balikan pagkatapos gid lamang sang mga ini. Cellphone Plus. Okay, sa mga nagabonitor sa live stream, doon naman na Variety Macario mayong hapon. Marlon, God bless. Alex Montesa. Si Erwin D.B. Gonzales, monitor lang. Kenneth Valencia. Si Eva Gradas. Baterna. Tanyaw ko lang si Nonoy Valentin Baterna Jr. sang Yubo. Salamat. Christine Menyez Villalobos, mayang hapon. Monitor lang Pandaron Diaz B. Si Milail Olego, gabanitor. Soset Alunan, good afternoon from Hong Kong. Okay, salamat. Melvin Solidarios Abdo, watching live from Barangay Balingin, Bago City. Greetings to Chay Ina Disendario, Solidarios family of Bago City. Si Hoba Lomina, Nene Rodriguez, good PM Axo Marlon, gabanitor sa Baglaong Village. Marivic Saranillo Castellano, good afternoon Axon Marlon, watching Manila. Keep safe always. Alex R. Montesa, Reyes, Barangbalya, Chris Mission. Good afternoon, gabanitor kami dari sa may Banwas Garuban. Sherilyn Oro Javier, monitor always, Samtang Garigamo. Melvin Solidarios Abdo, damo na nag-endorse kay Albi Benitez. Nagsuporta, meaning sila mismo hindi na kontento sang ginahimo sang gobyerno sang panggobyerno ni Bing. Zinaida Tumayan, daw kathag na daw may makitaan ng kasanag singgit sa suporte ni Putian. Support. Manjo Bierni, humayang hapon ng Sumarlon. Jocelyn Ibon Dispoho, good afternoon. Senatorial Hambal ni Alex. Maria Ku, mayang hapon. Yvonne Boyser, good afternoon. Aksamarlon Dan Sharing. Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon. Tomas Bronyola, good noon. Aksamarlon. Monitor Regent Pearl Alhis. Alma Agravante Sabater. Duna Naverte Macario. Andrew Juanites, good afternoon. Andrew Juanites. Alma Agravante Sabater, hello. Sir, manok nga pink kami gihapon, Sir Marlon. Manok nga pink ko. Iva Gradas Baterna, panilagya sa ginpataya daw ilaga lang. Karon sa report ni Action Channel. Arienho Delton, biskan ano na lang. Okay. Sputnik 5 ang hulaton ko. Soset Alunan Raman. Elmer Boyet Villamor, mayong hapon. Vicente Gatilogo, keep safe sa taran-taran. Okay. Alfredo Rico Jr., good afternoon. Bro Marlon. Alright, Alfredo Rico Jr. Okay, daw ba? Thanks, Sambalya. Salamat ba na? Ana Sinoro, good PM. Axomars, taran-taran. Alright, okay. Ana Manjrui Sogbro. Ha, Sambalya. Okay. Good afternoon, Bro Marlon. Okay. Duna Navarti Macario. Alfredo Rico, good afternoon. Ana Madri Sogbro, basi sa nason kanding naman. Ti mayo ina kay may pangkalderita kada. Mayo man o ba puslaman nila mo ihawon. Nabitan ko na ihaw niya no. Nang na tagisa sa kilo bla para damo makaambit. Kalagi ko kisay nang tagisak bilog tungtong mo daw. Pabudlayan o pa ang makuha no. Okay, ba na kun tadi galing kay tagisak bilog ya, tag buhi pa. Ayo. So set Aludan, good afternoon. Kahapon ngayon bukas, good afternoon Axo Marlon. Good afternoon Bro Marlon, monitor from Taguig Metro Manila. Sa Taguig Ilis Alfredo. Jerel Marandi Gadudo, good afternoon. Araman si Obediente Anton. Jerome Pacheco, good Action Radio sa Marlon. Nash Jacob Pacheco. Helen, si Helen Sarita, good afternoon.
Robert Agoyo, good PM live kami diri sa Bulacan, good PM DYZ Bacolod. Okay, iba na balikan to naman tugadugay. Thank you. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon City Hall Report. Ang Seneco ginpangabay ni Konsehal Baribar magpathag sa damlag lang sunod-sunod nga brownout sa syudad. Detalye sa balita sa report ni Action Dale Salazar.
Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Margin Pag ni City Councilor Archie Baribar nga madamo sang mga persona ang naapektuhan na bangod sining asod-asod nga mga brown out sang Seneco Action Mark kasunod nga karon nga COVID-19 pandemic. Dalaban na nangyara sila sining nga mga balay, may mga online transaction, online class kag iban pa nga hilig katon usarang internet o kung kinahanglan sa kuryente para mapanal nila ang mga gadget action march. Sunod din kay Councilor Archie Baribar ang chair sang Committee on Energy sa Sangguniang Paglungsod. Nag-offer siya sing sa resolution nga nagapangapay sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco na magpathag or mag-explain pag sa written explanation kung ano ang kabangdanan sang series of brownout nga nagluntad diri sa may syudad sa Bacolod Action March. So kay Councilor Baribar, once nga ma-receive niyang pathag sang Seneco, dili na siya may baluan kung anong mangintikang iya sining patigayon kung bala kinahanglan nga magpatuwag sang public hearing. So kay Baribar, nagalaom siya nga makatag diri sang written explanation ang Seneco para at least makahimo man sang mga atikang action mar ang sangguniang panglungsod kung para din ang mabulig sang syudad sang Bacolod. So, pinaka-latest nga advisory sang NGCP ang mayroon sang ma-experience nga brown out sa mabot nga Abril 24 ang portion sa Bacolod, Talisay, kag Silay. Aring tingog ni City Councilor Archie Baribara. Yes, so nga gapangayo kami sa explanation nga kasako na gid sa ilang nga napag brown out, no? No, damo na siyang naapektuhan. I hope they can explain it to us. Ano lang, written explanation or Yes. We'll have a written explanation. And then from there, malantaw natin kung makapatawag kita public hearing. Depende sa mga portion din lamang kag-confirmation sang tingog sang Committee on Energy Chair, Councilor Archie Baribara. Palita gikan sa Bacolod City Hall Action yung Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pagman kagabi maka-action sa Action Night Patrol na monuhanta ang advisory asang Seneco akon sang sang Seneco paagi sa NGCP sa April 24 may ara sang schedule nga power interruption. Medyo madamo-damo ito awang nga lugar dari sa Bacolod area sa Talisay. Partikular dari sa may dalan sa Lacson Ho, downtown area. Mayara itong power interruption, 12 ka oras gid. Umpisa alas 6 ang aga, tubto alas 6 ang gabi. Mayato man to alas 6 tubto alas 7, 1 hour lang. Mayara man alas 5 sang hapon tubto alas 6 ang gabi. Okay, check nyo na sa bahin sang Seneco advisory nila para nga test may kitaan nyo. Kung balang lugar ginatin niranyo sakop sa saning schedule nga power interruption. Importante nga temprano makapreparar ka mo. At hindi ka mo makibot lang, hindi ka mo magulpihan. Pagabot sang Sabado ng adlaw, Abril 24. Kundi ang isa sang pinakaginambalan sa mga balita sa lokal diri sa Bacolod City, ining pag-sailo na sang voters registration ni former Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez. Nag-sailo siya sang registrasyon niya bilang botante sang syudad sa Bacolod. Kaya kung magkandidato ka maka-aksyon diri sa lokal, labi na alkalde, dapat ang residency mo at least 1 year. No? At least 1 year kay isa na sa mga requirements mga ka-aksyon ting eleksyon nato is Mayo. No? Bulan sa Mayo, ti malabuton pang bulan sa Mayo, palang puwason mo na bulan sa Mayo. Hindi makalabot ang imo sa ring residency 1 year, ti hindi ka kwalipikado eh. Ti kay na nag-sailo na si Benitez. Sa niya sa ring registration, kaya nagligad nga semana hambal di Benitez. Nag-istorya siya, may aras ang meeting aging patigayon. Upod ang mga pareho yaman nga mga negosyante. Mani, nagaserbe ni sa sabong pro bono, pasiling ka pro bono, ti libre, o ay isa sa ginagawa ang sweldo. Bilang isa sa mga provincial consultants sa Kapitolyo Provincial. Provincial consultant ni Governor Bong Lacson, assign siya sa Economic Affairs kag Investment. No? Nag-istorya mayara sang business forum hambal di Benitez nagligad nga simana. Ginmuno yan sa mga parehon niya nga negosyante.
sa mga nagtambong sa business forum nga bukas nagapabiling nga bukas ang opsyon niya sa sining plano nga pagpapili bilang mayor sa syudad sa Bacolod. Pero wagid sa nahambal nga yes sa pamangkot kung bala desidido na gid, kumparbado na gid nga papilian niya is mayor sa Bacolod City. Ambal ya una nga tikang niya amotong pagsaylo sang registration. Una sa aksyon! Kindihan taman si Benitez kay sa aton dres Pilipinas, libi na sa mga Filipino. Niara sa nagasiling ko sa mga Tagalog pa bala, mahirap nang magsalita ng patapos, no? Di mag-desisyon ka na nga sa temprano nga sa ulihin o sulan mo man lang, no? Nga hindi malanggali matigayon. Ti ambal de Benitez, hulaton ta na lang ang sunod nga tikang or move sa inasinig grupo hasta nga mag-abot ang bulan nga mo nang natalana nga pag-file sang kandidatura sa mga kandidato maka-aksyon ti bulan sa Oktubre na ni. Sa 2021, ang filing sang Certificate of Candidacy. Isa pa nga dali kamalantayan, kung naroya ang plano naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kayo pod sa kaina kay Benitez mo, halin dira sa may Kapitolyo, nagupod man siya dira sa simbahan, sa misa, hasta sa pag-fill up ni Benitez ang transfer of voters registration niya sa Comelec, ara man si Benitez. Kaya mantingalan ni ara man si Ferrer. Mantingalan ni Ferrer, sama din sa ginakuno-kuno man, nga kung mag-kandidatos Benitez bilang mayor, iya sa katandem, iya sa vice mayor candidate sa Bacolod City, amo ni si Ferrer. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tiambal kina ni Ferrer, hulatan nyo lang. Ha? May dua pa ko kasmana ginahulat antes ko makadecide. No? Ang unay nga desisyonan, ang pag-transfer sa iya sa nga voters registration man, sa lakalutan niya si Ferrer mo. Amo nang unay nga desidihan, ang pag-transfer yaman sa isa nga voters registration halin sa La Carlota City sa ilo diri sa Bacolod City. Ang ikaduwa niya nga desisyonan, ti amo na ba si dunga na sila ni Benitez sa ulihi mag-announce sang ila sa plano pagpapili. Ikomparbahon na gid nila abi nga yes, papili ko Mayor Benitez, Vice Mayor Ferrer. Laban-laban madunga na sila. Ari pala sila sa first move ining pagsaylo sang registration. Sa mga way makapati kay na sa ato sa nga interview kay Benitez dito sa Kapitolyo, papati ko ang ting yaliwat, there is action reports after the edition. Ginabal ko ni isang a week ago sa isa ka business forum. I would like to keep my options open. So keeping my options open is the first step, of course, is transferring my registration. Well, ever since ang gamay kami, I've been always staying in Bacolod, the ancestral house naman sa Mountain View, Arab Atagyapon. And mga relatives ko may mga lugar mo natin. So, hulaton na lang ang mga succeeding step. Ara pa lang sa first step. So, let's keep it at that. Why pagani October? Of course, ang official will be October. So, amo na mabalaan kitang tanan. Well, as of now, there are two things that will not be available as a government position is the congressman of the 3rd district and governor. Anything after that, yan muna na mga available. So, toldokan na may period na ang pamangkot base kung magpapili man sa governor, why na panas na kasi Benitez mismo nagsiling, why na hindi ko mapapili governor. Babalik congressman, siling niya, why man na, panas naman na kay ang ako sinimanghod congressman na subong. Di duwa lang ang ginapilian niya nga desisyonan, mayor sa Bacolod o konserador sa punsod sang Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ako po si Dr. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton. Okay. Sa dugang sa nga pag-acknowledge naton mga ka-aksyon sa gamonitor sa live service gyapon na. Siya na sinuro habalya dugay pa eleksyon we lapit na lang na sa iban.
lapit na lang no? Kay kun ulihi ka basi kun mabihangan man bla. Mas mayo nga temprano maka preparar sang mas temprano. Okay, masaka-saka tanis babaw. Okay, dari sa babaw ho Sa babaw. Alright, trio. Sa kay Melvin Solidarios Abdo Bita Guardians, Malingin Chapter, Bago City, good PM. Joval Trinidad, God bless you always. Monitor sa Kabangkala City, greetings for the number 1 AM radio station, ARB, and to all your viewers, listeners. Okay, Ligay Villaris Atibar, good afternoon, Monitor Ramon and Lucy Atibar, sang Kawayanan Talok. Melvin Solidarios Abdo, Bago City, Hambalya. Ana Sinuro ang patog donate sa community pantry na patutin specialty ko na. Melvin Peñafiel, good PM from Makati City. Okay. Fermi Espanyola, good PM. Monitor lang kami dito sa may barangay Lukutan, Kabangkalan City. Bisan diri sa Bago City, permiman brownout katalaka, hambal ni Melvin Solidarios Abdo. Sakop sang Sinicom Bago City mo. Jacqueline Martinez, good PM Magsumarlon, watching from Cabanatuan City. Lolita Mabakiao, good afternoon, watching from Punta Taytay. O si Manong Rafael Casires, great ko lang lihog sa Sitio Orbasa, Old Escalante, Mr. Rolly Jolingo and family, si Sunny Vergara and family, Boy and Judith Tibar and family, Cyrus and Boy Obispo, Sylvia Villardi of Old Escalante. Thank you, Mar, watching sa program. Sir Marlon Baliog lang ko, Tamyaw, Vanessa M. Mayo, Kelly Jelly, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi Sang Tokyo, from Alex. Okay. Sige, salamat kita. Melvin Solidarios Abdo, diyan nga lugar, Moya Halakari, ano naman? Hindi ko sa. Wendy Mores Artigosa. Yung hapon, sir, great ko lang, di mama, kapapa sa Kinabong 1, Kinabong 1, kag sa family Artigosa Costan, nagagreet Terry sa Artigosa sa Barangay Igmayaan. Melvian Solidarios, okay. Sige. Si Roy Bravo, mayong hapon sa tatanan, miyembro sang OTTG, halo lang, pagbiyahe. Halin sakay, Roy Bravo. Manit de Cavera, Cabiles, watching. Okay. Watching from Aramco, Saudi Arabia. Salamat. Okay, salamat. Thank you. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampi. Sa nga bahin, balikan tarang patrol, detalis ang report ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John, sa balik na report. Please come in. Action Mar, atensyon sa tanan ng mga pensioners kag mga active members ng General Service Insurance System o kung ang Government Service Insurance System o kung ang GSIS. Bawod nga sumugod karon nga adlaw, Abril 22, tubtob sa masunod nga Martes o kung Abril 27, sirado Action Mar ang GSIS Bacolod Branch. Nga dira namtang sa may dalan Araneta, Barangay Tangob, Sulad sang Bacolod. Bangod sa nga isa ka persona, isa ka babahing empleyado sa GSIS Bacolod Branch ang nagpositibo sa COVID-19. So diri sa ilang manager nga si Cecilia Tinaha ay ning babae Action Mar ang may mga close contact pero iya lamang nga mga kaupod sa ilang opisina. Hindi pa ma-identify kung pilagi kabilog ang mga close contact sa ilang empleyado pero according diri kay Tinaha, inisinata na Action Mar ang yara na nagapaidalom sa ginatawag nga quarantine. Boto nga sinabi sa home quarantine. Ang iba yara man sa facility quarantine Action Mar kagintay dalom na sa nagkaigo nga RT-PCR test. Kaya na sa nga aga nagpatigay na sa disinfection ng GSIS kag ginalumante of course tub sa masunod nga Lunes magapatigay pagit sila sang isa na naman kapanibago nga disinfection sila lugar anti sila mabukas ang ila talatapan Action Mar sa Miyerkules, Abril 28. Bangod siniilo, yung diri palabot ni Tinaha sa tanan nga mga active members kag pensioners ng GSIS nga sa gihapon mahimo sila makatransaksyon dara sa GSIS pinaagi sa pila ka mga GSIS hotline nga makita mismo sila nga official Facebook page kag ang ila man mismo Action Mar nga official email kung sa rin mahimo sila makamadala-dala sang sulat o kung mensahe kag nagpasalig diri sa Tinaha nga ila man sa gilang gaan sang igtalupangod ang ini nga mga concerns. Sa karon nagapanundon diri sa Tinaha sa publiko nga maghalom Action Mar bangod sa ning ginapatubang nga COVID-19 pandemic. Kari si Cecilia Tinaha ang manager sa GSIS Bacolod Branch. I would like to inform our pensioners and active members of GSIS Bacolod Branch Office na sarado po kami starting today until Tuesday next week. So mag-o-open po kami ang Wednesday na po. You can still, even if sarado kami, you can still contact us online through the following numbers. Sa cellphone, 0945-591-2939. Another number is 0961-948-7910. You can also send us an email to gsisbacolod@gsis.gov.ph.
Tapos we will reply naman po within the day. Oo. Yung sa email natin. Ibig sabihin po ma'am, pati rin po ito, no, magkakaroon po ng disinfection probably ma'am, no, within your area po. Yes. Tapos na kami nag-disinfect kanina umaga. And we will again be disinfecting the office on Monday. So that would be 3 days before kami mag-open. Dapat nag-disinfect naman kami again. Okay. Akso naman matian si Ma'am Cecilia Tinaha, ang General Manager sa GSIS Bacolod. Sa tatanang mga kaakson ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumaro sa balagad lang ataran sang Zantron Plus Gold kang Zantron Plus Gold imo gikan sa naglain-laing nga mga herbal extra kaangay sa marguso, ahos, perurina kag iban pa. Garin pa sa mga kaakson magbakal sa Zantron sa aton sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas mo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:54, salamat sa report ni Aksyon na John Diaz. Yari na ang pinakabag-o, pinakabiktibo ng herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, Cleansing, Nourishing, kag Balancing. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Firing Line. Alas 7, top na balas 9 with Aksyon Brian Morden. Aksyon Reports After Edition magabalik boss. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition sa mga balita lokal, national, sports, international, kag iban pa. With Aksyon Dale Salazar ka Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedobaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,